Pangitag palamati, bayong hapon. Kag syempre, welcome sa itong pagpangalagad sa Palatuntunan This is My Life. Karon iya nga adlaw Biyernes, first Friday, right? Na sa bulan sang Agosto. Una nga Biyernes sa bulan sang Agosto, set sa 8, tuig 2021. Sa gihapon na natin pagpangamusta sa inyo, siyempre pangamusta dito yung adlaw-adlaw sa inyo. Mag-inok din na kita dito sa This is My Life. Daw medyo manaya-naya ang inyo sa mga hagikom, tungod na kapaniyaga na for sure. Pero ano sudaan na itong dira, mamangpot, kagili mo yung tawi ko na yung sudaan namang diri panyaga. Pero anyway, okay lang. Importante na lang puwasan na itong kag may tao na nga itong sa ni pamilya. O tanda, whatever. Nga ginaambitan sa babaw sang lames sa malipayo na inang tanan. Ha? Okay, sa ating mga senior citizen, kamusta ka mo dala? Kadlaw, kagnirit lang tani sa bulan sang Agosto, nga masiling puraos, no? Silinila puraos, siyempo muertos, pero ang aton niya pagpaninguha. Na aton pagpaninguha at pagsakripisyo sa gihapon, nagapadayon. Sakripisyo in the sense nga, padayon kita nga nagapangatubang sang pandemic nga ini na ang COVID-19. Pamo ka na. Ang ginahilungan sa tanan. Ang kinahanglan lang gid, no? So padayon kita sa mga ginapatuman sa aton, ginapahimo sa aton para sa aton man kaluwasan nga kon magwa gani kamo dira sa sulod sang balay halin sa kabataan. Kung i-train natin mga kabataan ga ano man sila, tanda man sila nga magwa mama di na kon face mask o pagwa face mask ito bisang gampang sa iba niya kabataan alert man sila, di ba? Ina kay ina-train man mo, ginatudluan mo, di ba la? Ang pagsuksok ng face mask kag syempre face shield kung magwa kung maglakas kung diin kag nga pag-observe sang social distancing, ang pag-antaranay, ang washing, dito na malipatan, hugas kamot, if not kung may alcohol, kinahanglan ginaton ang katindo, di ba? Kag subong kinahanglan gid magpabakuna. Kita na naton, kung kamo nagapamati sa radyo, inyo gid mabatian. Kung kamo ang nagalantaw sa telebisyon, inyo gid makitaan ang sitwasyon sa mga lugar nga sa diin ara subong mapaidalom sa lockdown, di ba? Dito sa NCR, sa Metro Manila, sa probinsya ng Iloilo, Cagayan de Oro, hindi na kita na gusto. Nga kita diri sa Datbangwasan Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kag sila pati ka mga probinsya sa Isla San Panay, kinanglan buligan naton ang inyo dira lugar paagi man sa paghalong sang inyo tag sa kakaugalingon para hindi kita mabutang sa kapahamakan, ha? Magbinuligay kita kag syempre ang pagpangamuyo hinuon ginaton para sa tanan, hindi lang para sa atong kaugalingon kundi para gid sa atong tanan-tanan. Okay? Yes, sa mga nagaplano na magpabakuna, hibaloon nyo kung diin ang pwede kadamo na subong sa mga lugar nga pwede kita makapabakuna. Pero kinanglan hibaluon ninyo kung ano gid ang nagakadapat ninyong hinuon, ano gid ang mga requirements. Kaya may ara wala nagabaton walk-in, may ara man nga may nagabaton, hibaluon nyo gid para hindi mauyang ang inyo pagwa sa inyo balay kag pagpabakuna ninyo sa among lugar. Amo lang na iyang aton nga mahambal kag extra careful kag pasalamat kita sa mahal nga Dios adlaw-adlaw, di ba la sa namalan ni Tito Wilma sa kabuhi nga ginatag niya sa aton, sa grasya nga aton ginasanduhan, bisan mabudlay man para sa aton ini mga palatandaan nga mas maayo magpabilin kita sa sulod sang balay kung wala sa trabaho, ara tipon dira ipanumbalik ang paghiliusa sang tagsa-tagsa, sugilanunan ang tanan-tanan, ang kapiuton kag kung paano makahulag ang tanan. Mga garden na, o ti pwede ka muna rin makapananong tanom. Kaya pwede ninyo maupan, o di ba la, kag kung ano ang inyong mga dapat pagasaluhan. Pwede ka muna makabanding-banding man within the family. Di ba la, hinuon natin ina. Amo malang ng pinaka nga mabuhat na itong sa karon iya nga
panahon sang pandemic. Okay? Yes, dira lang kamo kay sa sininga hapon, lingawon kamo ni Tita Wilma. Tub-tub-tak na alas 3 kita, no? Nga mag-updenize sa inyo dira mga radio. 684 kilohertz na itawe. Kag sa ara man sa gapon sa aton live via Facebook, sa Action Radio Bacolod 684. Kag ara man mga nag-upload sa aton sa YouTube, yes, ara Action Radio Bacolod, this is my life. Pagka-updanay man kita tub-tub-tak na alas 3. Okay? Relax lang kamo dira. Mga kabataan, hindi ani magpasaway. Though ang aton kalangitan sa karon, yes, masanag pero masingki. Masingki ang kainiton. Pero may mga pagulugal-o manhatag ka man ako ng update sa dalagan sa aton panahon. Kag pila man ka mga update sa aton ginapangatubang sa karon, gamay lang. Plus pagid sang nagapadayon man nga ano gani Tito Wilma nga nagapadayon Tokyo Olympics daw oo no sa ang aton sining nagahandong sa dugang nga ano gani ito dugang nga gold medal sa men's flyweight boxing division ginahandong gina ni Carlo Paalam na siya update naman kamo dira karon. Kag syempre ang isa man ka mensahe or istorya sa iya kabuhi iya problema sa iya asawa ang aton man istoryahan karon ay labi na sa mga moderno nga mga mag-asawa sa karon moderno kag sa mga huben nga mga mag-asawa sa karon tuod din man na isa ina sa mga ma-encounter nila kag aton man makitaan na istoryahan ta na kung ano na karon Tito Wilma. Kag sa ato naman FYI segment for your information natungod na bala pagkaon naman ta bala ang sinigang tino ang nanamitan sa sinigang. But actually damo klase sinigang mo. May ara sinigang nga bango, sinigang na hipon, sinigang na baboy, di ba? O kadamo sang klase sina. Pero kabando bala kamo nga ang sinigang ginakabig na sa karon nga best rated vegetable soup sa bilog nga kalibutan nga aman. So istoryahan taman kamo na karon gamay lang na siya. And then ang ginahulat man naton nga kalingawan pag sa kahapon kalingawan taman niya di pag sa adlaw-adlaw nga tanan ang aton tag-set ka horoscope, paagi man sa tagsa naton ka zodiac sign. Inaiya kalingawan na nahambal ni Tito Wilma para bisan paano bala, no? Ma-divert man ang aton paminsaron sa mga ginadala ninyo sa inyo dughan kag paminsaron na mabulubog at kinahanglan mag-relax man kita pahuway. I-relax ang inyong mga palaminsaron sa kabug-up sa mga pagtilaw nga nag-aabot sa aton kabuhi. Tagsa-tagsa sa aton, tandaan nyo lang, hindi madulaan sa problema. Makabatsag man kita kalipay kung kaisa hingalit, pero ang mga pagtilaw nag-aabot dito sa aton. Paghangkat ina, paghangkat ina sa aton kabuhi, nga hindi kita dapat malingkang, kundi dapat nga mangin mabakod paghid kita. Istorya ka na natawid kita hapon karon. Alam mo, nag-40 Action Radio, Philippine Standard Time, kadtuan si Wilma, sa aton sini-update sa dalagan sa panahon, sa dalagan sa panahon sa bugos nga pungsod sa gihapon si habagat ng southwest monsoon amo ina nag-apekto sa aton. Hambal gani isang pag-asa ang aton sa Weather Bureau. Ang amo nga weather system sa gihapon amo ang magahatag or magadulot sa aton sa mahuyang tugtog kasarangan nga kung kaisa may mabaskog nga pagtupa sang ulan sa diin inaayon tawi sa bahin sang Zambales sa Bataan, Pangasinan kag La Union. Kag dito naman sa Metro Manila sa Cordillera Administrative Region kag iban pa nga mga nabilin nga bahin dito sa Ilocos Region kag Central Luzon pati na sa Babuyan Island sa Batanes, Rizal, Cavite, Batangas kag Occidental Mindoro mangin magalumon man ang ila kalangitan nga may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan. Singalit lang.
Kag sa bahin naman sa Visayas kag Mindanao, pabatsagan naton ang isolated rain showers at dito sa Visayas mo. Pero specific, to be specific, ari kita sa Western Visayas, Bacolod, Negros Occidental, kag pila man ka probinsya dira sa Isla San Panay, kag ginaras nga sakop sa Western Visayas. Kita yan nag-experience sa may pagulugalom, tugtumagalumon man nga kalangitan, may ara man mga labta-labta nga mga pagtupa sang ulan, kag pagpanaguob sa pila ka bahin tungod sa habagat. Diba? Yes. Kag kasarangan naman, tumabas ko nga dapyas ang hangin, ang aton mabatsyagan, halin sa nabagat na nakatundan, sa bugos nga isla sang Negros. Okay? Kag, hindi ba natawi ara o, kay sa karon may 4 ka bagyo nga gina-monitor an aton sini Weather Bureau, ang Pag-asa. Ano natawi? Ano inang 4 nga ina? Una, ang lokasyon anay sa mga bagyo nga ina. Diin sila. Diin sila ang tropical storm nga si Lupit. Amo nang isa. Ara siya sa kalayon nga 575 kilometro, nakatundan sa Itbayat, Batanes. Ang isa, tropical storm, Marine, may international name na. Sa kalayon nga 975 kilometro, aminhan na sidlangan sa extreme northern Luzon, pinakapunta pa sa Sagwa pa na siya. May ara pag isa ka tropical depression, ngayara na hamtang sa 1,900 kilometro, aminhan nakatundan sa northern Luzon man sa pinakapunta man nga parte. Kag ang severe tropical storm Nida, ngayara sa kalayuon nga 2,925 kilometros, sidlangan, aminhan na sidlangan sa extreme part man of northern Luzon. Okay. Kag hambal sang aton Pag-asa, wala direkta nga epekto ining mga na-mentionar naton nga mga bagyo sa mga kapuluan sa pungsod. Kag ang direksyon nagapalayo, no? Ang direksyon sa mga bagyo nga ini, ang ila paghulag nagapalayo kun nga wala naga-expectar. Ay, salamat sa Diyos. Wala naga-expectar ang atong Weather Bureau nga magasulod inaktanan sa Philippine Area of Responsibility. O, di ba? Okay lang na may mga pag-ulan-ulan na makabatsyag sa mga kabugnaw sa atong palibot at agkalipay sa atong mga mangunguma tungod sa ginauhaw nga duta, kag uhaw nga mga pananom, kag kasapatan nga nagakinanglan sa tubig, di ba? Yes, Tito Wilma. Ato naman baybayon, mangin mabaskog man ang pagdapyasang balod, mga kabaluran, kay tungod sang kabaghan. Ang taob galitawi, ang taob kainas ng aga, alas 9:18, kag magahunas naman karon sa hapon, alas 5:09. Si Haring Adlaw, nagbutlak kaina, alas 5:34. Bigtaw na ka muna, oo alas 5:34, kag magatunod siya karon alas 6:06 sang gabi na. Kag ang temperatura nga mabatyagan naton bilog nga adlaw, humalin kainas ang kaagahon, ano tawe? 26 to 33 degrees Celsius. Pero subong ang mabatyagan naton diri iya sa Dakbanosang Bacolod, 31 degrees Celsius. Dito sa norte nga bahin, halin sa siyudad sang Silay, paibabaw, mainit-init pagid sa nabatyagan naton, di ba? Pabatyagan naton pagid 33 degrees Celsius. Oo. Pero antes man si Tito We, yung maghatag sa dugang naton sa nga update, luyag lang naton gali kamodera, i-remind. Samtang nag-upload ka mo kay Tito Wilma, i-remind ko gid ka mo ya nga ano pa we, nga kinahanglan, ang inyo mga cellphone, i-alert nyo da. Samtang wala pa ko nalipat. Ang inyo mga cellphone, i-alert ninyo dira kay magabunot kita anytime sa aton programa sang aton mangin-winner para sa aton nga promo sa aton sinisap anniversary sang Action Radio Bacolod. Pila na ta kani katuig
sa nga nagaserbi sa kahanginan ang Action Radio Bacolod. Tandaan nyo din na 52 katuig. Ika-52 katuig na nagaserbisyo sa kahanginan ng Action Radio Bacolod. Sisan o gani anibersaryo tawe. Tandaan nyo na Agosto 17. Sa maagbot nga Agosto 17, 2021, baga 52 na kami. Yan. Kahit kinanglan, ara ka mo nag-aupod karon kay Tita We, ha? Ang inyo dra mga radyo, kag hindi magpatulog-tulog para pag-ring dayon masabat ninyo, kag mabanto ninyo nga atong premyo nga 500 pesos nga cash, ha? Relax lang ka mo dira. Okay. Kadto kita sa dugang naton nga update, ha? Sa dugang naton nga update sa sini nga hapon, inang natungod bala sa balita, no? Sa mga angot sa pagpabakuna, sa pashatag ayuda, may ara dira gin pagwa man nga warning ang DILG, no? Naghatag iya sang warning ang aton sa Department of Interior and Local Government na tungod sa nagalapta nga mga balita nga hindi amo sala nga mga balita fake, kag sala nga informasyon na tungod sa pagbakuna, no, sa pagpabakuna, pagpangbakuna na kag sa ayuda ang muling sa gobyerno. Sino kay DILG spokesperson kag Undersecretary Jonathan Malaya nga wala na kamatuuran ang nagalapta nga balita nga ang mga bakunado lang gid iya nga mga tawo or individual amo ang hatagan sang ayuda sang gobyerno. Buot silingon, kung makapabakuna ka, ikaw lang yung dali magkabaton, bulig halin sa gobyerno, na kaya mo nang nagalapta mo, kung di ka pababakuna, wala ka sa mabaton. Di ba nakabati ka mo na, alin kahapon, halin sang nagligan nga inadlaw? Sige, klaro na, sang spokesperson sang DILG, wala ina sang kamatuuran. Kag ang ayuda, hindi kasi kabati sila. Actually, sa mga ang ayuda, subong sibaluan na ito, is ining mga ara sa lugar, sa mga lugar na mga ginpaidalong sa enhanced community quarantine, di ba? So, ining ayuda 2, ginapromohan ini sang presidente para sa mga low-income individuals and families dito iya sa NCR, National Capital Region. Regardless sang vaccination status. Ginatapos man niya sunod sa iya ang mga pagtulundan para sa gilayon man niya pag-release ng pondo base naman sa ginapatuman niya sistema sa Ayuda 1 last April. Kag magapadayon sunod sa iya ang gihapon ang vaccination program sa tanan nga mga LGU samtang ginapatigayon sa karon kag ginapatuman ang institute sa amo iya mga lugar sa kabugilay no kabugilay gid ari pag ina nakakuha sa akong atensyon igtalupangod inangin pagwa sa Department of Health nga no vaccine no work policy ginadili kasi nga damo hindi ka mabakunahan hindi ka makatrabaho o pili ka so ano actually, sa aton hibaluan, di ba? Sa mga sa balita, halin sa aton, natungdan nga mga gobyerno, wala man nagwa. Pero nagapahanumdong lang sa publiko, ang Department of Health, nga ginadumili, ang no vaccine, no work policy. Sigin mencionar, sang taladapan sang Department of Labor and Employment Condoli Advisory Number 3 Series of 2021 nasaad sa among advisory nga kung mahimo inggan kun lang sa mga employer no? Sa mga employer ang ilang mga empleyado nga magpabakuna pero kung ang empleyado nagapangindi o kung hindi pa bakunado wala pa makapabakuna hindi dapat ma-discriminate sa trabaho na kasaad sa advisory. Siling pagana isang Department of Health na ara na saad sa Republic Act 11525 nga hindi dapat himuon nga dugga nga requirements and vaccine
vaccine card para sa pagpangita sa trabaho. Abi ninyo balat tuod na kanya subong sa mga nagapangita sa mga obra. Ang tendency nila mapabakuna ta para hindi ka magilang pangita trabaho kaya gina-required. Kabatian ka muna. Inang mamatian man naton pero udaw wala man san confirmation na may ara sa siling ay hindi ka mo pwede ka apply sa bakuna ka mo. Di ba daw wala pa man. So ang aton sa mga natungdan ng mga isang gobyerno hindi gyud magpasugot na i-discriminate ang mga amo sini nga mga empleyado or mga applicants. Okay? Kag magluwas pag sina Tita Wilma, subong nagapadayon ang Tokyo Olympics, 2020 Tokyo Olympics, di ba? Kabaluman kita, sabayin sang boxing, ano ganito, flyweight division, na kaya nakasulod si Carlo Paalam, ang iya pag-inkwentrohon para sa bulawan nga medalya, ang isa ka Briton. From Great Britain, si Galal Yafai. Yafai. Y-A-F-A-I. Amo niya pag-inkwentrohon sa final para nga makuha kung sino ang magdaog sa ila ang bulawan nga medalya. Nagalaom gid siya. Nagalaom gid si Paalam nga makatipon siya bisan gamay lang gid nga suporta halin sa iya pareho nga mga Filipino sa aton. Siling ni Paalam sa press release, siling niya ang wish ng gid niya sa mga pareho ko nga mga Filipino kag pangabay nga pangamuyo para sa iya. Nga himuon ko gid nga ako makasar ang akong masarangan. Pero ang desisyon wala sa akong mga kanday. Kag ang akong kontra hindi man lahog-lahog tungod mabastog man. Sila niya ang himuon niya gid ang iya lang gid is nagasalig ko sa akon sa ugalingon. And hopefully sila niya God gives this to us. Amo lang gid na. Kaya pati nga dan magsuporta mga Pilipino kag porti kabakod kay Lord mo kung mag-pray kita mo, di ba? Amo lang nang iya. Kay kabalo kita nang masiling natin very impressive ang iya performance sa 2020 Tokyo Olympics, di ba na? Masiling natin convincing niya nga pagdaog sa iya kontra pareho kay Brendan Irvine sa Ireland na sabi ng 4-4-1. Kay Muhammad Plessis sa Algeria, amakon mo to, opening round 5-0 ang score. Kag liwat, siyempre, ang pagpagito sa Uzbekistan, wala nga si Shaq Hubidin Sir Ross Tutuwit sa quarterfinals, no? 4-0 to. 2 rounds lang to, sa madumduman to. Naging untat pang referee ang ilaaway na may nabilin pa nga 1 minute and 12 seconds sa ilang tungod sa hibat pareho sila na nagdugmay. Ginuntat na to. Okay? So, sa C-Mice to, sa C-Mice, ang nainkwentro ni Paalam, isa kahapon, di ba? Si Romy Tanaka. Tinagdaog man siya, 5-0 ang score. Yes. Kagsano, titawin nila inkwentro, how ba? Kung gintandog ko gini, kaya nga pala mga senior citizen na mahilig sa boxing, ginabantayan din na nila. Buwas Sabado, bantay. Buwas Sabado, alauna sang hapon, ang inkwentro ni Paalam para sa gold medal. Tandaan na, ay August 6 na subong mo. So, August 7, ang iya sini-inkwentro. Buwas sa buksidor sang Great Britain. Okay? Yes, inaan aton sining update na mahatag man sa inyo sa sining ation. Action Radio Philippine Standard Time alauna 5:28 na. Dali din lang sa aton anay dira mga kauturan man nga nagakinahanglan sa mga press
na. Okay, ha? Relax lang ka mudra. Ang mga produkto pagalit tawi sang Dr. Al.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Okay na? Okay. Alas 2:04, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon si Tita Wilma sa pangalagad man sa This Is My Life. Naurungan lang ko kay. So, na okay lang na siya. Mayong hapon lang ko anay, mangayo lang ko anay, mayong hapon da ako. Mayong hapon lang dira sa may barangay 38. Dira sa may barangay 38, good afternoon. Sa Bidagid mismo sa may barangay hall, ara sila, mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat, kid. Kapanyaga na sila ko, no? Okay. Okay, barangay Captain Hiner Agpalo, Kap, mayong hapon lang da. Salamat, kid. Kag sa secretary nga si Cathy Sabulo, good afternoon. Salamat man kay Manuel Baldonado ang nagauyat ng kwarta sa barangay 38. Kag sa mga kagawad nga ara, dira may hapon na sa inyo tanan. Kag sa tanan man nga staff. No, salamat gid sa inyo pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon, and of course, tawe kay Inday Norma Rizalas, good afternoon. Kinanglan safe na safe man ikaw as always. Kamu tanan dira. Salamat gid sa pagsuporta ninyo sa among diri sa Action Radio. Antes man si Tita Wilma magbasa sang aton isa kami sa itong sulat sa sininga hapon. No, ang may adi, tadi ba lang sa aksyon, natungod sa San Enrique, no? Sa iya pamilya, sa pamilya ni Consorcia Camson. Si Consorcia, si Nanay Consorcia Camson, nagtaliwan. Siya ara nahaya sa Ilabalay Subong, sa Bayanihan Baybay, sa San Enrique. Kag ginapabalo ang iya mga pamilya kay kikabaluman kita nga ginadumili ang pagtipon damo. Yes. Kung makakanto, okay lang, pero i-observe din natin ang safety para sa isa kag isa. Ang iya sinilubong sa Agosto 14, Sabado ina nga adlaw, sa San Enrique Public Cemetery, pagkatapos ang alauna sang hapon nga misa sa simbahan Katolika. Ang nagpa-aksyon ang iya anak si Edmundo Camson. Sa mga taga San Enrique, dira labi na sa sitio ubos mayong hapon lang. So ang aton man papatigunog sa pamilya ni Nanay Consorcia Camson sa iya man pagtaliwan. Kaya kita nagapatigunog sa inyo kasubok, na? Okay? So padayon si Tita We, at sa sininga bahin magabasa kita sa aton istorya sa kabuhi via Messenger. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang ating basahon nga bansay sa sininga hapon ari sa Messenger ni Tito We, lalaki ini bana ang nagpadala, nagaproblema sa iya asawa. Nagapatawag siya kay Benito. Ang mensahe ni Benito, maayong hapon sa imo, Tita Wilma. Tawgalan ako kay Benito, taga diri sa Bacolod. May asawa na ako, kag bag-o lang kami din kasal. Sobra pa lang isa ka tuig. Tawgalan siya kay Chacha.
Chacha, gano'n, no? Tawagaling siya kay Chacha. Din padala ko ni sa This Is My Life sa kay daw kailingit na gidbalas sa iyahaw. Pero nilang niya ginatandog ang akong account. Ano nga account? Gina-open niya tapos pero niya ginabantayan ang mga ginapang post ko. At kung sino pa dyan ang ginapang add ko na friend, hindi pa gina siya gusto na magtanaw ko ta sang TikTok. Pati gani Instagram ko gina-open yaman kag tanawon. Kalingawan ko man lang na ta ang mag-browse online before ko magtulog kung gabi. Sang una, hindi man siya amo na. Dumduman ko daw halin lang sa may nag-chat sa akon nga customer kag nag-set meeting outside. Abiya guro, ma-face-to-face lang sa chat ko. Hay, katalaka gidyata. Wala gid siya nagapamensar. Naupod sa obra ko ang mag-promote ng amon product. Ang iya pagkabaluta, ara na kubi sa lain nga department. Galing kay gin-request ako sa client to meet up kay para maisa-isa ko ang mga details sa mga discount. Abi mo tawiro ma, kung nga nadula sa account ko ang isa ka client, dali kay nabalaan ko nga kung sexy gani ang nag-post sa account ng friend ko. Ginablock siya. Yung istoryahan na namon nga duha. Pero wala siya Japon sa untat sa pagsilabot sa account ko. Hindi man siling na nagapangita ko rason para mag-away kami. Ang akon lang bala nga nagkakaapektuhan na ang obra ko. Inaan hindi ko o inaan na indian ko tito Wilma. Ano ni himuon ko kay Chacha man? Taas tala hindi ko tub salamat. Please hindi lang pag-mention on air ang akon account. Benito daw nga mga anak mo. Napatawag siya kay Benito. Puro mga bata-bata pa niya. Ang kagkalabanan sa mga hubines, subong. Actually, may mga millennials kita na nagasulod sa early nga pagpangabuti. Hindi naman ikawan kasi ibisang gani subong sa mga wasa ATM na ara sa asawa, tiyo, mga asawa pa ni guro mo na iya. But anyway, dali lang din, no? May yung hapon, ano sa imo Benito, no? Yung message ko man siya nga ba ang iya schedule subong. At salamat sa imo Benito, sa imo man, mensahe higin pasibahin diri sa This Is My Life na tungod sa problema mo sa asawa mo. Wala pa ka mo bata, guro ay, na? Kasi linya, sobra pa lang sila 1 year. 1 year, kasal. Sobra pa lang isa ka tuig. Okay. Siguro wala pa sila bata. Muna nga wala kalingawan, wala sa lawayon pa sobra ang imo asawa. Kung hindi ginatutukan niya, kalab-lab-lab ka giguro anay ay. Bako na sa pamati, girl. Ang sobra nga hugot ng imo, pagpalangga sa imo ba na amo ginahalinan sa hindi maayo ninyo nga relasyon. Intindihan na ikaw mo. Paintindi lang sa isa kag isa sa sitwasyon. Amo na iya source of income, ang iya trabaho, amo na dapat intindikon mo man. Medyo istriktohon mo, pero hindi dapat sila nga medyo istriktohon mo, hindi man tama din kahalog, kasi kabaluman kita kung kaisa, kung sobra man kahalog na dawala lang sa aton, may ara man kung kaisa nga bana nga ginaabusuhan ang kaayo kagabuot ng asawa. Pero totoo Benito, sa totoo hindi pa na iya madula sa asawa mo nga magpangimon mo. Ilabi pa nga sobra pa lang isa ka tuig ka mo nga nag-updanay bilang mag-asawa. Kabalo ka kung ano na ara sa pinsariyam. Ako na batsagan ko lang na. May mga
mga babae yang ara pa lang sa early stage ng ila nga pag-updanize ng iya bana. Ini ara na iya sa iya pencil kay balisago nga hindi siya gusto nga intuon sa iya bana tuntuhon bala. Kay para sa ila na ang amo sina nga sitwasyon kapaslawa na sa ila marriage life, di ba? So, ang nami lang gidaguro tuto dinito istoryahon plastar although nga nagsiling ka na nahambala na ninyo ina pero amo man siya gyapon be patient sa sina nga bangin kinahanglan gid maging pasensyoso ka kag hindi mo man siya siguro mabasol confirmi siya nga monitor o nagabantay sa social media accounts mo okay lang na mas nami na ganito, ariho, mas nami na gani nga ma-open niya, kang makita niya. Bisan medyo nagapulo pangimon siya. Sansa, hindi niya ma-open ang imo account, kaya makahambal pa na siya, guro, may ginatago ka sa akin. Di ba? So, mas nami nga open ka. So, hindi umana siya mabasol sa pila ka bangin. Okay lang na. So, basta wala kang ginatago, wala kang dapat kahadlukan. O, hindi bala? Mga babae. mga kabataan, mga asawa nga bago pa lang nagpalangabuhi. Ngayon, subong niya kalabanan ang obra. Work from home, di ba? Tapos, may ara kang kaysan sa BPO, ara ka mo lang sa balay. Kaya mga muna balay, kung hindi mo maplastar, ang imo klase ng trabaho sa imo partner, amo nang halinan sang conflict. Amo nang halinan sang away-away. Pero tutubing ito, mabago lang na kung ano ganito magabago ina kung makita niya nga wala man sa malain itong din. So, kinanglan maging honest sa ikaw sa iya, kinanglan maging sincere lang ikaw sa tanan nga bagay, kag kinanglan, relax ka lang. Sanambal ko dala ka ina, dugangan mo pagid ang pagpasensya mo. Pangalan sang inyo, pag-asawahay. Ang kapitong pumunta pa ang ilan na. Pangalan sang inyo pag-asawahay, kinanglan dugang pagid nga pagpasensya, dugang pagid nga pagpaubos, kaysa mag-asawa at the early stage, ara pa kamo sa period of adjustment. Nga makita ninyo ang diferensya sang isa kag isa. Nga matadlong pa ninyo ang isa sa hindi ninyo mauyunan nga pamatasan sa tagsa-tagsa. Kung iya na ginayabatasan, magluwas na abi, may batasan siya kay diferensya para sa imo, tunan nga hakson mo ina, batunon mo, pero dapat i-refine naman, hagan-haganon, para magnami ang inyo nga pagsinalayo sa sulod ng balay. Galing, mula na ikong ting-alping alternate, magamo ang inyong paginawi. Pero kung pamaayo kung maalumanay ang pagsugin lang nanay, nami man, di ba? Nami. Kaya inabala kung, let's say, may hambal siya, tapos the way nga mag-response ka, the way nga magsabat ka sa iya, doon nagapakita, bala nga defensive ka, ay nako, ano pa mo ka na bala, ay tuod so. Kung nagapakita ikaw nga defensive ikaw sa sina na bad guy, mas pagin na nga magadugang iya pagduda sa inyo. Mas magadugang pagin ang pagduda, kag madula gid ang pagsalig sa inyo, kag permigid ka mo masampukan na sang sigilanon o mag-away. Tandaan mo lang to sa pag-asawahay, ara ginaya mga challenges. Ara gina mga pagtilaw kung sila nahangkat ang pagpasensya kag paghangop sang tagsa-tagsa sang asawa sa bana, sang bana sa asawa, gani dapat pinahanglan magsaga ka. Duga nga pagpasensya, pagpaumon. Saka ano kung ang mga old sa pabala maghambal, palaba ang Korea mo sa asawa mo kay asawa mo na kay tungod ginahigugma mo, pinahanglan gid, pero dapat paintindihan mo. Diba? Kaya dapat ipabatsyag mo sa iya, ipahanungdo mo sa iya na siya lang ang nagapanag-iya. Sang imo balatson, sang imo tural siya. Siya lang ang ginapatungdan mo sang imo pagsigugma. Papa mo, kana bala. Pero tuod na siya to, binito, tuod, kid.
Kaya mas nami, pag bala, bisan mga huben, pa kamo mo nga kabudlay, din man may ara, ang mga kabataan, subo nga couple, na kulang man kung spiritual, di ba? Kinahanglan, may mga spiritual advices man. To, mag-pray ka mo bala, bituan man, kamo nga mag-asawa, amo man lang at kinahanglan, dugang, na sikreto para sa maayong na relasyon sa mag-asawa. Amo na siling bala, sama-sama itong ginakasal kato, nga let's put God as the center of your marriage life sa inyo pagpangabo. Ang iya pulong iya kabuhi natin. Hindi na madula ang mga diskusyonan ay problema, away, normal na. Kaya na pala tandaan nga, makilala ninyo ang tagsa-tagsa. Pero kung pawalaan lang ti amo na no? Kung pawalaan lang ti away, permi no? Tapos ti away-away, sunggudanay, tapos yung kaisa, pabayaan lang, tapos mag-ayuhay, nga wala to na-resolve ang gamay nga bagay. Kamo na sila nga 1 + 1 = 2 + 1 = 3 plus 1. Hasta nga magdako ang problema. Siguro tayo nga singki, yung kaisa, kay may ara na nga daan nga input nga problema. Minsan sa gamay nga bagay, pag away nyo, igual na. So, hindi paghulata sa among sinanapunto. Subong palang ipakita kay Chaksa kung daw magkakapalangga. Ha? Tutubing ito, inalangyan ang mahambal ni Tita Wilma sa inyo. Patience is virtue, love, understanding, sinahangkad communication. Kaya nga kung may komunikasyon, mahibaluan din ninyo ang balatsagon sang tagsa-tagsa. Pero kung hipsanay kag hipusay lang kung may problema, amo nang siling naton, ay kabudlay gidiya. Hindi ka mo yung mag-ataganay mo. Ay ho, ang mga anak, sa inyo pagsulod sa pagpangabuhi, kinahanglan gid. Hindugan ninyo mga responsibilidad na inyo. Ginsudlan. Kay inang pagpangabuhi, hindi lahog-lahog. Hindi na iabalay-balay lang. Nga, kung hindi na kamote, hindi na kuya mo. Hindi na kuya kagwanta siya. Bulagay na lang, hindi na amo. Okay. So, salamat sa liwat sa mga nagpadala sa nila istorya. Ulaton nyo lang kag problema. Ulaton nyo lang kay basahong gidi na ni Tita We. Isa-isa para nga mabatian. Ang isang simple lang na isa pero kabahin sa inyo kabuhi. Gina-try ko nga mabasa on air. Kaya siyempre doon sa man bala nga nag-effort man kamo nga mapadala diri sa This Is My Life. Ang isa kabahin sa inyo kabuhi. Problema man, experience nyo man sa kabuhi, na nakahatag sa inyo inspirasyon, nakahatag sa inyo leksyon, share nyo sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod sa atong programa This Is My Life. Tag mga experience ninyo sa karong nga panahon sa pandemic, okay, go kids. Welcome gid ina. Pwede ninyo ina mapadala kung isulat ninyo sa diri sa Action Radio mismo. Pwede nyo ma-drop by kung narin na kamo sa Bacolod. Kung no, pwede kamo sa post office nyo papadala. Pwede nyo man mapadala. No, address nyo ng This Is My Life, Action Radio, Wilrose Building, Burgos Lucson Street, Bacolod City. Kay makalabuot din na kay dito. If not, amo na ning pinakamahapos subong social media, pwede ninyo ma-message in private kay Tawa. PM nyo lang private message. Pagitaan nyo lang ang aton na personal account sa Facebook, Wilma Antotina Sugaton. Click nyo lang din sa message, mabatong din na ito. Ha? Okay, sa aton anay, dira mga kauturan kayo ang aton oras, alas 2:23, Action Radio Philippine Standard Time, sa mga
siya. Mabalik pa si Tita Wilma, pero tandaan nyo ha, alerto ka mo para sa aton sa anniversary promo. Mabunot si Tita Wendy lang mapaktan sang isa naton ka-winner. 500 pesos nga cash ang mabaton. Balik pa ko pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercial. Yo anay si Tito We. Dira kay si Ma'am Annalyn Montero Turillo. Kaya kagina na, Ma'am Annalyn Montero Turillo, salamat din, Ma'am. Thank you so much. Attachment si Tawe. Okay. Martin Aliling, good afternoon po. Nag-open man sa aton online. Kay Janice Laos. Janice Laos, good afternoon. Kag, yes, Mario Bacauco Erad. Dumduman ko magsiling Mario Bacauco, si Manang Helen Bacauco, makamusta nang mayong hapon lang da. Mayong hapon Inday Wilma, kag mayong hapon da kay Nato Osorio, naga-monitor gid siya. Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon. Happy midnight to watching from Rochester, Minnesota. Hi and hello sa imo. Rest well kung ano ka na gani kang pahuway gid paayo, ma'am. Stay safe man, ma'am. Diego Val watching live from La Carlota City, Barangay Cubay. Edgar Pilayo mayong hapon, Tita Wilma. Cecilia Sadaya, hello Tito Wilma, good afternoon. Watching live gid ko subong. Diri sa Purok Santol, Barangay Mandalagan. God bless. Yes, Cecilia Sadaya, good afternoon sa mga taga Purok Santol diri sa Mandalagan. Yes, mayong hapon. Na kay Kit Luel Pabalan. Ay Tito Wilma, good afternoon. Watching live from San Enrique. Tanan nga mga taga San Enrique da nga gaupod sa aton hi and hello. No? Althea Dion Kiatson, mayong hapon man. Kay Gloria Espinosa Istures Abalehon. Afternoon, Tita Wilma, listening over the radio. Upod sa partner ko, Noel, kag apo ko, Jan Bernal. Keep safety, keep safe, Tita, and more power. Thanks, kid. Ana Sinora, mayong hapon. Inday Ginny Sulgon, kamusta ka mo dira sa Valladolid mayong hapon man? Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma. Marie Jo Olivar, watching from Talisay City. Salamat mayong hapon man. Kay Charim Martin, oy, hi Tita Wilma, happy afternoon sa imo. Sa Barangay Batani, sa NCMSI, pa-shout out lang ko kay Avatar. Happy birthday. Salamat dito to Welms. Yes, Chavi Martinoy. Avatar, happy birthday sa imo. Ni Misha Request or Roques. Mayong hapon, Ma'am Wilma, watching live from Tangob. Salamat din kag mayong hapon. Ay, yung mga anak ka mo. Kay Albert Sanz karon. Sherilyn Oro Javier, to God bless sa imo program kay sa Action Radio. Thank you, kid. Keep safe always. Thanks, gid Ana Sinoro, Annalyn Montero Turillo. Yes, ara siya. Hi, Wilma. Good afternoon. Pariyo lang. Tamas, magulang po ko sa imo. Virgil Pindaction, Tito We. Good PM. Ari naman kami diri upon, mga apo ko. Kay Neil, kay Russell May. Maukod mo tagpalamati. Maukod gidya nga tagpalamati. So this is my life. Sa may Celine Homes gihapon. Stay safe and healthy, Tito We, and God bless. Ma'am Lani Herumiano, Tawe watching from Tepasca, peace. And God bless. Likewise, Ma'am. Maayad-ayad nga hapon, Tito Wilma. Mamayad-ayad gid. Halin kay Mary Kiyat. Okay? Hasta lang tidaraanay. Balikan lang kamo ni Tito Wilma. Karon naman dugay-dugay, ha? Okay.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kaya tumakaming tinagaman nga apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tumakaming nga tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system. information na ito ni Sigman sa karon nga hapon. Ang ambal to ni Tito We, ang sinigang mo, no? Di ba sabor yung mas tumaslong? Hindi ka po sa sinigang. Di ba lang ninyo amo niya ako na nakita mo, na ito i-share ko ni balang sa ilang ako nabasahan. Kay sa karon, ginakabing nga numero 1. Numero 1 na vegetable soup. Vegetable soup sa bugos ng kalibutan. Ang sinigang. Numero 1, makon muna. Nakakuha ini siya sa 4.8 halin sa 5 stars na rating sa Taste Atlas. Amo ni siya ang napatigayon. Ang Taste Atlas. Ang Taste Atlas, ang sa sinigang, nakaangkon siya sa 4.8 na rating, no? 4.8 stars. Kaya tingin na lang tawan, pinaka-perfect is 5 stars mo. So, ang sinigang is 4.8. Describe, ginlaragway, no? Ginlaragway sa Encyclopedia of Flavors ang sinigang bilang isa ka pagkaon nga gina-service ang mga Pilipino, kita ina, sa mga espesyal na okasyon, kag selebrasyon, right? Datuod din man na. Ang paglalagway nila, a sour Filipino soup, maslum siya.
Traditionally, ginaserbi nga mainit, kag nag-aso-aso pa bilang main dish. Of course, may kanon bilang accompaniment niya. Kag sama-sami makita ina siya sa mga espesyal nga mga okasyon. Siling iya sang Encyclopedia of Flavors. Siling pagid sa report nga tungod sa iya kaaslom, inang hindi nga aslom nga gapiyong, hindi mga mata mo kag naga, kinubitong kayo sa kaaslom, kundi inang makadala na nga aslom. Nasuno sa report nga na. Perfectly matching the harsh tropical heat of the country. Sakto din man na siya sa atom sa namin. Unique nga klase sang vegetable soup ang sinigang. Kaya nga, ina nagarepresentar gid sang Filipino cuisine. Okay. Bugal na to ng mga Pilipino inang aton sinigang. Pero, may ara pa gid. Sa 160 ka mga pusod nga yara sa listahan sa mga sinabawan nga utan, mga vegetable soup. Ikapila ang sinigang, ika-19 sa mga pinakasikat nga pagkaon sa bugos nga kalibutan. Pero sa vegetable soup niya, number 1. Pero sa pinakasikat nga pagkaon, ika-number 19 sa bilog kalibutan. Out of 160 countries nga ara sa listahan. Kag nagapanguna sa listahan amo ang verse nga classes ang sudan or main dish halin sa Ukraine kay may 4.1 stars siya na rating. Yan. Inaiya so out of 160, di ba? Okay. Dito ka nami lang. Pero ano yan nga, damo tayo ang mga Pilipino mo. Damo tayo na baluan nga klase ng sinigang. Ang vegetable soup nga sinigang baboy, amugin ang pinakananamitan nila. Pero katilaw na kamo. Sang may ara nga sinigang na corned beef. May ara agad diri sa aton do. Itry ka na bihin mo. Na. Nami gidya. Actually, ining Encyclopedia of Flavors and Taste Atlas. Ang ilang Encyclopedia of Flavors and Taste Atlas, may ara sobra 10,000 traditional foods halin sa nagkalain-lain nga mga pungsod sa bugos na kalibutan. Kag dira mo man makita ang mga local ingredients sa mga pagkaon na ara dira sa amo iyang Encyclopedia of Flavors. Kag pati na listahan sa mga restaurant nga nagaservice ini nga manamit gid na kundiin ina ayon sa Pilipinas, kundiin ina na yung sa ibang nga pungsod na may mga Filipinos nga nagaluto sina. Galaway ko. At diba sa asno malaway ka, di man tendency mo malaway ka, di ba? Alas 2:40 yung Radio Philippine Standard Time na dali gid lang. Na tayo lang gid si Tita Will palipat. Ari ay ho, paamo ka na bala. Ari ay ho, standby. Kay si Tita We mabunot sang aton winner para sa aton top anniversary sang Action Radio Bacolod. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko o tuwin Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Okay. Aring nabunot ni Tita We, ho? O, bantayin ninyo, abde, ang ato na nabunutan. Okay? Ang ato nabunutan, relax lang, baw. Kung ara na, nagaring ng cellphone mo, kay ginadial na. Pagkakita ko sa giyangalan, si tuod listener, tayo siya, pero pampatundaan tagi ni Subong. Wala kapag sabat. Basi na piyungan ka naman da.
muklat. Ako ganing higo po ganing isang akong dingat siyo. Sinanglan. Ako nagaling na, ara na garing, abe. Dali lang. Wala pa siya sabat. Ba mahinulsol kagid karon. Okay. Matry pag kami nakandugay-dugay liwat. Abe. Makita ko man ni Shari ni sa permi upod man sa aton sa live. Wala pag-sabat diap. Okay. Unattended. Okay. Matry kita isa pa ka ring. Okay. Kay kung hindi ka kasabat, si Tita Uwe mabunot liwat sang another winner. Mahinulsul gid karon. Wala. Okay. Pero bantayan nyo kay nga asa na siling na naton once gani nga mag-ring ka mo kay kabalugin man ta nga amuning time nga naga samtang ka nag-upod ka mo kay Tita Will magapiyong-piyong ng inyong mata. Amo na siling ko kainan ni kinanglan. Mag-alerto gid. Okay, so bunot na lang kita isa. Tulugan sa goro hinon. So, message sa kita ko ng imo nga lang. Sige nang nag-greet ka ha. Wala ka katalo pa. Pindatiyungan sa goro. Okay, are. Ang isa naman ka bunot na ton. Sorry na lang sa imo. So, kinanglan ka muda alert gid. Pag-ring sa inyo telepono. Sa inyo telepono. Sa inyo cellphone. Okay. I-try na ton. Para magbaton man kamo sang grasya, 500 pesos nga cash from Action Radio. Yung man may angot sa amon ika-58 nga anibersaryo sa Agosto 17. Na hapos ng gid ina, di ba? Ay huo, Miss Margie, ba mayong hapon ng dara sa nag-upo man sa iton live? Okay. Okay. Relax ka lang da. Ito yung kainang unang nga nabunutan natin, lalaki, subong, babayi. Okay. Sige, try to again. Kung ara na, okay, gid siya. Piyungan, gid guro. Okay, sige, sir. Hello? Wala pa siya. Nag-wingman. Dali, gid lang. Bakit ihatag ko na karon ambot lang sa imo. Ang tandaan lang ginaton, nasa na siling na naton, kung may mga validated entries ka mo, kinanglan alert kita, no? Kinanglan alert kita. Para nga makabaton ta. No? Ara nakaton ninyo. Hello, mayong hapon. Hello? May hapon. Hello, mayong hapon. Sino ni? May hapon. Yes, sir. Hello, sir? Sino ni? Yes, sir. Marcian. Marshall? Marshall ano, sir? Caballes Ubihero. Marshall Caballes Obehero. Pila ng edad ni Sir Marshall? 52. Kabata, makahuben pa, na? Taga-diin si Sir Marshall? Taga-diin? Turok na taon tangop. Ara ka lang gali dira sa matahom. Siguro si Sir Marshall gwapo ay kaya sa mga matahom. Si babae matahom kasi kung lalaki. Ano, sir, di ba? Gwapo. Wow. Dasa napakadlaw, napayuhom ka lang ni Tito We. Gapamati ka da. Subong, sino na istorya mo subong on air man? Si Tita Wilma, sige, sa basang tayo nagdayal ka kanina, wala man kasabat, ako nagkasabat. Bati ko na mo sa wala to sa iya ang swerte ara sa imo subong, no? Sa ano ginapamatian mo nga programa, subong? This is my life. Wow, ang mula na yan, sir, gusto ko mabatian sa imo, no? So, salamat, sir, and congratulations, ha? Si may 500 pesos ka na hulaton mo lang, ha? Kaya ipadalain na sa remittance center. Sir? Yes, ma'am. Salamat. Thank you. Kag maghalong gid. Congratulations. Thank you.
Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamatik from sign-on to sign-out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, so congratulations sa aton winner. Ba ang una yung nabunutan. Pasensya kagid. Kabalugid ko ang ara kagid permi nagaupod sa aton. There is This Is My Life. But sad to say, siguro ambot na piyungan gini siya mo. But anyway, congratulations sa aton winner kay Sir Marshall Caballes Obejero, San Purok, Matahong, Barangay Tangob, Bacolod City. Congratulations. Okay. Action Radio Philippines Standard Time. Kadasig man sang aton oras. Alas 2:48 na, Tito Wilma. Daligid lang. Kadto na kita sa aton pagbasa sa inyo mga tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa kahawis-show. Biyernes karon nga adlaw, Agosto 6, tuig 2021, unahon na ito ng zodiac sign nga Leo. Sa mga Leo, Hulyo 23, subto Agosto 22, wow, love experience mo karon nga adlaw, very exciting. Malipayon ikaw sa bag-o mo nga love life. O sa mga singles lang na, ha? Halong ka lang sunod sa horoscope. Kung pwede lang, hindi ka magwa, kaya hindi gidanay pwede, hinay-hinay lang. Maswerte mo nga mga numero Leo, 5.9, 32, 45, kag 12. Cyan blue is your lucky color. Ang mga Virgo, Agosto 23, tugtog September 23. Kung nag-experiensya ka sang pagpangduwa-duwa, nga daw kagamos ang pensar mo, kagamos ang imo balatsyagon, at di mag-ulo istorya ka sa mas iya nga naka-intindi sa imong sitwasyon para ikaw mo sa nagan, sa gusto mo. Hibaluon mo anay ang mga matuod sa gusto mo himuon. Virgo, masuwati mo nga mga numero 26, 25, 12, card 30. Ice blue is your lucky color. Ang mga Libra, September 24, tugtog October 23, oy Libra, damo ang may crush sa imo. Bagwapo, siguro, or gwapa ay na. Tinguhaon mo lang na mapilian mo ang tawo or ang babae nga matudtod nga nagahatag sa imo sang importansya. Likaw ka kay ng mga bulero bala. Manong insulin. Maswerte mo nga mga numero Libra 27, 15, 29, card 12. Crimson red is your lucky color. Scorpio, ay mga Scorpio naman October 24, tugtog Nobyembre 22, oy, hibaluon mo ang limitasyon sa imo ikasarang. Hindi mo pagpiliton ang kaugalingon mo kung hindi mo masarangan na, ha? Amo nang siling naton nga you should know your limitations. Kay kung dirahon mo man saan daw hindi man naming resulta. Kung ano ang ara, batoy na. Pasalamati. Masuwati mo nga mga numero 28, 13, 32, 15. Lavender is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman na tao, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, ay unpati na ang pagbinasulay. Wala na binasulay. Mamati ka man sa opinyon sa mga upod mo, Sagittarius. Di mo may magahangkat man sang imo ikasarang karon nga adlaw. Challenge na. Masuwati mo naman yung mga numero 12, 32, 25, card 41. Push it pink is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn naman itaw Disyembre 22, tugtog Enero 19. Capricorn, usisa asang maayo inang nasudlan mo nga sitwasyon. Kag kung sino ang imo ginasaligan, pwede gid ikaw magkonsulta sa iya para hindi ka maghinulsol. Masuwati mo naman yung mga numero 3, 15, 18, 21, kag 35. Carrot orange is your lucky color. Yes, Aquarius, yung mga Aquarius na tao, Enero 20 to Pebrero 18, ay about iman ang imo ikasarang. Ikasarang mo sa pagpangita sang kwarta. Antes mo sudon ang kung ano man dira para nga sige-sige ang pagsulod sang grasya sa imo atong ano gidanay para hindi ka man maghinulsol.
kinanglan maging patient ka. Maswerte mo naman yung mga numero 8, 26, 15, 22, tag 8. Mustard yellow is your lucky color. Pisces, Febrero 19, tugtong Marso 20, kinanglan bala Pisces, maging honest ka man sa mga upod mo sa trabaho, sa inyo balay, para nga magnami ang inyong relasyon. Kung sa negosyo man, kag-ariyo, tungod, damo, kada yan natago, ang hambal man sa imo, horoscope, pwede ka kapautang sa mga tao nga nagakinahanglan, pero hindi ka pwede magpautang sa mga tao nga mangutang lang tungod sa ila kaprito. Maswerte mga numero 5, 10, 22, 18, 36, Lover Red is your lucky color. Relax lang, anay si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercial. Plus. Connie, dormitorio, keep safe lang, God bless always, monitor from Talisay City. Yes, salamat gid. And said Sinyang, Sister J, good afternoon, Action Radio Bacolod, and to you, sis, sa imo man, sis, thank you, kid. Extra careful ka man dira, and stay healthy. Christine Menyes Villalobos, mayong hapon, titiwe monitor lang kami dito sa Barangay Pandanon, DSB. Ev Smart Today, Salcedo, mayong hapon, titi Wilma Homa Lumena. Yes, mayong hapon man. Ethia Kim Eriman, mayong hapon, titiwe. Monitor lang kami dito sa Barangay Pandanon. Ruchel Fulgencio Susana. Inday Blaza, hello, hi, mayong hapon. Mayong hapon, tito Wilma Kagkay. Mr. Bebo Villasor, Vanessa Andog, Matthew Mayo, Noel Amar, and Alex Montesa. Dinto muna takagina na bunutan about Melili Oligo, Michael Season, and all the members of EFC from USA. No? Okay, Jinky Dialagdon, please tweet sa inamblos ko. Lucky Jane Nagora. Happy birthday, Lucky Jane Nagora. Happy birthday. Also, happy listening man sa family ko sa Barangay Pandanon, DSB, kag sa mga taga Country Homes Phase 1 and 2. Thank you. Asuncion Lapora, watching from Victoria City. Endeavor G, Olpinda. Yes, tita, tamyaw lang kay Thelma Ihweko sa Maysalin Homes. Idol ya ka na, tita. Salamat. Kay kilala, yung kabilang isa kay choirs ng bata. Really, Thelma, Nanay Thelma siguro. Amo gali may golden voice ka, tito. Hindi, pahulam lang na ni Papa Jesus kay Tito nga talent nga gina-share ko man. No, mayong hapon, Tito Wilma, paano mag-interest of anniversaries pamati sa Mechanics Maria Luisa Santillan Halyaras, ha? Okay, Girly Umbaw, happy 52nd anniversary Action Radio and more blessings to this station. Thank you, Ma'am Girly. Christian Monterde, yes, ada man si Ma'am. Thank you si Ma'am Vanessa. Okay, thank you. Good. Relax lang, anay kamuda. Ha? Okay.
Okay, sa ito naman coffee break. Alas 12:29 na. Hello year, may hapon ako nung titawi. Ari kami sa Quiapo, Manila. Keep safe and always and happy 52nd anniversary ARV. God bless. Okay. Salamat, kid. Kag, syempre, ang aton galian na nga mas mabaskog kag epektibo man nga food supplement. Of course, ang Zenton Plus Gold, pwede man naton inakabasal sa mga dira tawi. About Mayo lang ko nung pagpamatis ang iya horoscope, Rosalina Batula Francisco. In Punto Stress, Action Radio, Philippine Standard Time, ito na 3 o'clock, pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Para sa aton, oras for Imperata, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwana. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat
Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Anay, pagkatapos na itong orasyon parata, isek a flash report o pud kay action John Diaz. Action John? So, isa ka bypass operation ang dito sa ang gitigo sa station number 2, Station Drug Enforcement Team. Kaya ang Philippine Drug Enforcement Group 6 o Unit 6 no, sa Philippine National Police. Siningapon, dito sa area sa barangay site. Subang isang isa dito sa timbahan sa isa kasekta, no? Ang baklanay, dito ginagluntad mismo sa may arpo sa barangay site. O galing siningapon, dito sila sa tabok na inventory, no? Kinasaro pa lang, ang lugar kung sa dinadakpan is parang 6 years dito nagluntad ang transaksyon. Galing 12 kainit kaya sa kilid ng sandalan, dito ng tandong sa may barangay 2 area sa tabok sandalan. No? Muna ang sitwasyon sila dito. So, alam kami dito na nun, damo ko dito sabay diyo, no? Pero dito rin ang luntad ang transaksyon, iling nalakpan nila certain Gary Catalarba. Gary Catalarba. I-check na natin. Action no eh? Oh. Okay. Action John. Check na kung karoon ng iyang specific state at spelling, gid ang correct gid nga spelling sa iyang pangalan. Pero certain Gary Catalarba, 34 anyos, residente sa Barangay 12. But sila kung hindi siya taga-dari sa Barangay 6. Nagkaso lang din siya sa Barangay site. Tungkol din may transaksyon sa illegal na droga, kaya kaya ginamonitor, nagkimadugay na sa atot na magkapulisan sa station number 2 kag Philippine Drug Enforcement Group. Tugtog nga nakasakit ang positibo na bypass operation kag nakuha ani nito illegal na droga. Ang siguro makita sa dre, meron din mga pito ka mga big ship field, so tingnan dito sa ko ni no mga suspected subo. And ang estimated gram diri nila o kun adin ang kabugaton siling kadangat sa 25 gramos. Mas ka per gram, of course, ang per gramo ni kung ang dangerous drug board kung di value nga sa pagamalaan nagtagin opsyon nimong amo niya ang ginagaranti kung tumod o kung ang kakang valor nga pinakuha ng ato ng mga kapulisan. So kung 6.8 ang per gram, ang estimated market value sa 25 ka gramo sa illegal na droga nga na-recover sa naton nagadangan sa 268,238,000 action will pero wala pa din kapag statement ang police station number 2 bangod nga ongoing pa diri ang inventory na ginakadak sa aton nga mga kapulisan ginalistaban nila dira proper documentation, proper procedure na ginasunod nila sa concerning ng mga tinion. Karon ang hepe sa station number 2, with Captain Paul Vincent Tinton, sana sa statement, kaya kung meron makaroon sa statement ng Philippine Drug Enforcement Group kung sa pilanan ni kanilang sa semana o kung binulan na ginamonitor, ining hulag siyang subject ng bypass operation kaya ko do high value individual ini action filma. Ang kabugusan ni Retali ng Batian sa Pinaka-Youth and Public Face Program sa Action Radyo Bacolod. Salamat mo ng bypass operation diri area sa barangay 6 surat sa Bacolod Action. Flash report sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Sulat sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo.
Okay, so nabatian nato na isa ka flash report ang sa itong sa ni Patrol upod kay Action Jen Diaz nga sa digin patigan ni sa Barbas Operation. Digin patigan man sa itong sa ni Police Station 2. Kaupod man ang Sidea kag ang CDEU no dira sa may barangay sa Istubangan sa simbahan wow nga mga anak kamuho. Kag ang subject si a certain Gadi Calatarba no 34 years old hindi siya taga barangay 12 kag ginabana-bana man ang balor sa nakuha sa isang sa ginasuspetsuhan Cebu nagalabot sa 238,000 pesos tungod sa nakuha nga ginabuluban pa nga Cebu 35 grams na 25 grams. Pero yapat pati na karon ni Action Jan Diaz sa pilaman ka mga public affairs program. So standby ng mga palangga na nga mga tagpalamati. Ha? Okay, pero wala na si Tita Wilma pa panahon pa. Magapaalam kita sa inyo, may utang lang si Tawe sa pila na ka mga zodiac sign dira. But anyway, okay lang na siya Tawe. Bawi lang kabuas. Antes kita magpaalam, mga tinman Bible verse for the day. Halin sa James chapter 1 verse 17. Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly light, who does not change like shifting shadows. Salamat din mga palangga na ito nga mga tagpalamati. Was na naman kita mag-updanay diri sa This Is My Life. Standby na sa matang mga drama, mensahe sa pagsiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!